Mga senior citizen naton, ano sudaan nyo panyaga pa-share dabi kaya? Daw wala. Daw ano man ang panyaga, wala lang dugay. Amon daw nagano si nagano si Action Chomeri, sinigang nga bangus sa ba. Isampat naman ino. Okay lang na siya, but anyway, sa iton mga kauturan, hindi natin mapaktan sa karon ang dalagan sang aton sa ni panahon. Hindi na natin ina manigar kahit may ara low pressure area, no? Dira sa bahin sang western parts sa Zamboanga City o kung ara man sa eastern sang Puerto Princesa City. Kita dire na hindi lang mapaktan, mabunok ang ulan, mabundak, abang pugada, makakinas ng kaagahon gido. Te resulta, ay ito man mga kauturan diri is dakbanwag sang Bacolod sa mga manubo nga lugar, ginsuloob naman sang tubig baha. Di bala? Na pilaman na ka mga kauturan dira sa may Barangay 39, na Barangay 35, sa pilaman ka mga kabarangayan, ang nag-evacuate pero so far sa karon mayo naman kay naghubas-hubas ng tubig, naghubas ng tubig ng malanang lugar perong lunang ara, paninlo na naman pero balik sa tagsa nila kapuloy-an. Gani sa inyo dira mga lilisuan sa inyo mga Radyo 684 kita nga mag-updenay na sa inyo lilisuan 684 kilohertz. Kag sa ada naman sa mga nag-upload lives paagiya sa FB face or Facebook page ng Action Radio Bacolod na plus pa sang aton man mga balita nga matipon sang amon no center na mga flash reports dalag ko nga mga balita nga nagakatabo diri sa Dagmanus Bacolod probinsya sang Negros Occidental sa palibot kag kaiping namon nga mga kaprobinsyahan nga kaislahanan na kag sa kutob man sa malabutan bugos nga Pilipinas kag sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan, especially sa karon sa nagakatabo iya sa tunga sang Russia kag Ukraine nga sa diin padayunon gid naton mga anak, mga palangga naton nga mga tagpalamating pagpangamuyo para sa safety or kaluwasan sang mga Ukrainian sa mga pumuluyo didto. Hamakon mo ang update is mga 35 sunod sa presidente sa Ukraine, mga 35,000 na ang nag-evacuate halin iya sa pungsod Ukraine. Masubo-subo ina nga balita, di bala? So kita ari diri ginapangamuyuan naton hindi lang ang mga kauturan naton nga mga Filipino nga ato didto kundi ang tanan-tanan gid nga kabay matapos na or magahagan-hagan kung hindi ginmanahitagan katapusan ining mga tensyon, ining mga ginapangatubang naton nga mga paghangkat sa aton kabuhi kundi mapahagan-hagan para medyo makabatyag man kita sa nga katawhay, di bala? Okay. Kag isa pa da bala tawi nga ang kumod, hindi lang kumod kundi reklamo kagyamo sang aton sini nga mga drivers. Di bala nagsiling to may ara sila mga ginaplano nga mapatigayon or mapatuman sila sa untat biyahe nationwide mong. Pero pasalamat kita subong kay ti may ara kita iya nakuha nga info nga baw apat ka transport group ina iya nagahambal nga daw hindi nila pagdayunon ang ginaduso yaman nga hindi untat biyahe kundi ang ginaduso nga pagsaka sang sukot sa plitihan. Kaemplano to nila ma-appeal sila mo, no? Ma-appeal sila pila dugang piso nga sukot iya sa plitihan nga ina na tido medyo masubo-subo na Tita Wilma pero okay lang na siya, no? Kung idigin man madayon at least bisan paano magkapagar-pagar man kay makapabuhin-buhin man sang aton mga ginapang tuson iya paamo kana bala ang aton sini LTFRB, ariho, ang aton sini LTFRB or kanang Land Transportation Franchising and Regulatory Board, nagpaandam naman na tungod sa mga public utility jeepney driver and operator sa nga manukot sang masobra sa siyam
9 pesos. 9 pesos iyang ano ni Tita We, 9 pesos nga sukot sa plitihan. Ay, dili sa itong pila pulo, di ba? No? Siling ni LTFRB Executive Director Cristina Casion, magapabilin sa gihapon sa 9 pesos ang minimum fare sa piyak sang pagtimbuok isang presyo sa mga produkto sang petrolyo. Kay siling niya, wala pa siyang final decision ng ahensya na tungod sa ginadusok ang pasakaan piso ang minimum fare. Pero may ara, yang mga driver, mga operator nga naka-intyendek, kag nakabatsyag sa sitwasyon sa mga sa mga pasahero, pero may ara man mga driver nga nagapangatarungan nga kasakit gidya mo, no? Ti kun kay isa ti intindihan na lang no? Bareho man lang nga may mga sentimiento ang tagsa-tagsa na ti palariho man lang kita nga nagapalangabuhi paamo kay na bala. Pero sa piyak naman nga bahin, makuha lang kita gamay man nga update na hinungod sa ginapangatubang na ito nga pandemic ang COVID-19, ang aton bala ahensya sang gobyerno na ang ahensya sang aton gobyerno ang ahensya sa ikayong law, especially no, ang Department of Health nga ginalantaw nila sa karon ang pag-declare suno sa gobyerno sang alert level 0. Ina kon tayo yun o kung sige-sige na ang maayong nga dalagan sa COVID-19 situation diri sa Pilipinas. Pero sa karon ginaplantsa pa kung ano bala, no? Kung ano ang mga dapat, no? Ano ang mga dapat halugan nga pwede himuon nila iya nga sistema. Damo na iya malipay, di bala? Damo na iya malipay. Magluwas man sina na siling ni Health Secretary Francisco Duque III na anom kaadlaw na suno sa iyabi mo nga mas nubo sa 1,000 ang daily COVID-19 cases dito sa Pilipinas. Sinya hopefully manubo na mapanubo pagid ina na 500 or even less on a daily basis sa COVID-19 cases. Nya wala ta kabalo, basinan pwede naman nga ma-de-escalate, no? Mapanubo to alert level 0, pero ang alert level 0 istoryahan pa nila ina or talakayon pa nila ina na sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases siling niya. Pero pamangko bala kung ano ba lang mga elements sining alert level 0 nga ina na, pero gin-explain man na ni Duque mo kanya. May mga tao halimbawa suno sa iya sa alert level 0 nga pwede na ba lang na hindi na sila mag-face mask, kakasunang paggamit sa face mask, ina mga palamangkutanon. Pwede na ba lang nga hindi na magsunod sa hand hygiene, inang paglimpyo naton sang paghugas naton sa aton kamot, paggamit naton sang alcohol from time to time, ang mga ventilations bala sufisyente. Actually, sa nahambala naman na, di bala, kung maghaganhaga na gidman, kag manaog na gidman, kag in kaso por kaso na gidman, hindi na gidman na nato mabalik ang normal. Mayo na lang na kung magsige na lang, observe na lang kita gihapon sa mga minimum health protocols kay ina, para ina sa aton tagsa ka safety, no? Sa hindi lang sa aton kaugalingon kundi sa sinuman nga masugatan naton, masugilano naton, kundi man ikaw nga bahin magkadto wa sa inyo balay kundi ikaw magkadto. Kay ti daw naanad naman kita nga masugatan naton kag masugilano naton may mga tabon sa nawong sa ilong kag baba, di bala? Mga naka face mask na. Sige, sa gihapon siguro ang mahambalang gidya ni Tito Wilma aton man iya opinion, mas nami ginman sige naton ina, di ba la? Sorry lang gid, no? Kaya ara naman siya. Well, anyway, enough na nga mga gamay-gamay naton nga mga opinion nga nahatag sa inyo. Alauna 59 nabantayan naton dugay-dugay ang pagbasa man naton sang isa ka sulat para sa atong letter reading kang atong tag sa horoscope, no?
Inyo naman nga mga greetings arang aton text hotline sa mga wala naka-online arang aton sini text hotline pwede ninyo dira ma-send sa 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag magluwas pagit sina syempre nga itong sini FB ni live may ara kita dira chat room. Pwede man kamo dira na send kamo messages ninyo, mga reactions ninyo kung sa mabasa na ito nga sulat sa sini iya nga hapon. Kag sa inyo man tag sa iya ka horoscope. Kag sa sulat nga basahon naton karon natungod ini sa isa ka bata. Nagaproblema siya or Tito Wilma ang sender naton ang Iloy bala mo na ang Iloy among sender kay daw nagapangindi ang bata sa gusto sang ginikanan. So baluon naman naton ini karon pamatian naton kag kun ano man ang aton sinimatugda. Impontules dos na Action Radio Philippine Standard Time. Ayton anay mga produkto from Dr. Alfred's. Basta gani mga produkto halin sa Dr. Alfred's, ini ang may US FDA seal of approval kag may araman Philippine BFAD seal of approval. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Lamon sa pagpili ng kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una,
Maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, corruption, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues Hello lang anay dira sa iTunes man mga naka-online. Hello na. Mayong hapon Tito Wilma, always gid kami ga monitor sa poblasyon Don Salvador Benedicto. Baby Gregorio Yulo, may damo gid nga salamat sa imo. Yes, Ma'am Marjorie Ward. Hi Tito Wilma, maayong hapon gid. Gakatul na naman ang tutunlan. Budlay kung magkatul na siya kay problema gid ina karon. Ma'am Julie Militado Patrimonio. Watching you from Cabog. Yes, salamat gid Ma'am Julie. Raman si Ma'am Homa Lumina. Yes, mayong hapon man Joy ni Pomuseno, good PM. Tita Wilma watching in Langka. Pinaginpinan, Moises Padilla. Madamo gid nga salamat po riya tuyaw naman da sa karon mo. Okay, Jory Christine Antonio Beronio, mayong hapon Tita We watching live from San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Kaga maayong hapon man sa tanan nga batch 78 sang Bate National High School. Salamat gid Tita We. Oo na masyerto sila konoton sa balay ni ni Presidente Ronilo Tuzon. Okay. Aserin Gonzalez, hi Tita Wilma. Mayong hapon sa imo watching FB Live. Bisan late, pasensya gid. Kapoy bibiyahe kami kagabi. Halin Antique pakadto. Di Iloilo. Ti malayo-layo gid man. Experiensyahan mo na ito ni ina. Okay, samtang naga-relax ka mo dira kag nagapawayway. Aba-arid si Tita We para sa inyo, no? God bless you, Tita. Palihog lang ko gwit sang tatlo ko ka kids. Upod ko di subong si Lorraine, si Lalaine, kag Lance, Yuri. Salamat gid. Keep safe gid. Hi, good afternoon, Tita We. Ari lang kami Japo ni Nanay Isabel. Aga monitor diri sa Victoria City. Thank you, gid ta. Gadali gid sila mag-alert level 0 ti some areas may cases pa man kabay pa nga ihil na gid ni Lord ang kalibutan. Yes, Ma'am Julie, no? Let's keep on praying, hindi kita maguntat sa pagpangamuyo. Hello Tito We, good afternoon. Present naman kami diri gihapon sa may Salen Homes. Upoy mga maukod mo di nga tagpalamati. Kami day Thelma Iguico, Lydia Bibing, Jennifer kag Mercedes Lambert. Salamat. Salamat ha, Tita We, and God bless you and your family. Likewise, Ma'am Virg, sa inyo gid tanan-tanan. Salamat gid. Okay, dali lang gid. Mga nakaupod sa itong dira. Inde, Ate Kim Eriman, good afternoon. Salamat man sa pag-upoy dara. Naka-live ikaw. Salamat man. Kay Sir Jerry Pomuseno, and of course, si pagid tawe? Si Sir Rufino, paamo ka na. Si Sir Rufino Eragabino. Dira, sa may handumanan, madamo gin nga salamat. Wow, Tita Wilma, mayong hapon, ari ko diga monitor sa imo programa. Alex Montesa, please kindly greet sing advance happy birthday. Sa noong birthday ni Ma'am ni Ma'am Vanessa Mayo. Send Sir Alex, kay advance ko na happy birthday kay Ma'am Vanessa Mayo sa Rochester, Minnesota with Doc at Matt Mayo. Kay Ma'am Jinky de Lagdon sa Phoenix, Arizona. Kay Ma'am Lily King, Sir Noel Amar. Kag Sir Mileli Uligo. Damo gid nga salamat sa liwat. Diin ka man nga bahin sa Pilipinas. Yes, salamat gid. Ma-extra ka nga programa pa ko. Di, relax na blanay, sir. Well, anyway, thank you gid, sir. Lingaw-lingaw lang ng ako na. Angga-angga lang na ni Tita Wilma sa ato na gani relax lang kamo dira samtang ari di si Tita We nagaupod sa inyo. Okay, in the Rona Rihi de Trava, good afternoon lang. Okay, balikan ko lang na ko naton mga greetings online ha. Okay.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka.
Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mga modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. 66 niya Inday Wilma. Ano na bulong sa dugay-dugay ginagutuman? Do hindi ni Siyempre, kung gutom ka, makaon ka, pero hindi bira-bira. Gamay-gamay lang, hindi sobra-sobra. Kung magkaon ikaw, hindi man pagkaon nga makalit sa lawas, no? Especially kung ikaw ang may ginaangtos nga balatian. Si Duwendi ni gali sa nga purok 7 sa bagay na Lagranha, purok 7 barangay Anunina. Sa Lagranha day, salamat gid. Oh, good PM Tita Wilma Liog lang ko tamyaw family patrimonio. Madamo gid nga salamat 2230 kag gamonitor gali sa barangay Talaptapla, Castiliana. Ari kami sa tunga campus specially kay Bulog. Salamat gid. 1453. Tigaw lang sa inyo. Ara kamu sa tunga kampo. Si Inday Ano sa Bago City. Permigi dyan nagapamati sa Action Radio. Kag nagatamyaw sa iya palangga nga si Edward Cerudo sang Isabela. Mayong hapon lang kuno dira. Kag halong kada permi. Love. God bless you. 96, 98. Okay. Pila lang ina sang aton man nga mga mensahe anay diri sa itong text hotline. Balikan ko lang na karon kay si Tita Wilma magabasa sa atong sulat para karon iya nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay Okay, ang atong letter sender sa karon nga hapon, padala ini sang Iloy dira sa pihak nga isla sa probinsya sang Antique. Hindi ko lang no pagatagang complete address, basta lang sila sa Antique, no? Si Inday Brenda. Ang sulat ni Brenda nagasiling, mayong hapon lang sa mga nagapamati sa This Is My Life sang Action Radio Bacolod. Sa kutob sang malabutan. Ako isa ka Iloy. Tawgalang ako kay Brenda. May problema ako, Tita Wilma, nga gusto ko pangayuan advice. Natungod ini sa akon one and only son. Bugtong ini siya nga lalaki. Gusto niya kag kami man nga parents niya nga magpari siya. Gani ang natabo, gin-enroll namon siya sa seminaryo para nga magpari. Nagkuha man sang exam kag nakapasar man. Sa umpisa, okay man suno sa iya ang sitwasyon niya dito. Pero, kasan ulang, nagpabalo Tita Wilma, nga nagbago. Kuno ang iya pensar. Subong second year na siya. Ang iya hambal, hindi na niya pagtapuso ng iya kurso, kay gusto na kuno niya magwa sa seminaryo, kag magkuha sang
lain nga kurso. Wala kami kabalo kung nga nag-amo siya sina. Sa diin, kung tani, madali na gidlang nga pag-antos. Nanugon kami sa nagasto namon kay kamahal padaan sang tuition fee niya. Pero tita, tinguhaan ginamon. Ang hambal namon sa iya, sige halang, padayo na lang ang pagpari. Pero hindi nagid siya. Magwa nagid siya kuno sa seminaryo para mangin isa ka simple nga tawo. Nga hilway, nga mahimo ang gusto, kag hindi pareho sang pari, nga hindi pwede makapangasawa. Kag mangin happy, upod ang iya pamilya. Ano ba lang dapat ko himuon? Pasugtan ko bala siya nga magwa sa seminaryo para hindi na pagpadayunon ang iya pagpari? O kung padayunon ko man ang pag-advise nga padayunon lang niya, tungod mas siya nga grasyahan pag nangin isa na gid siya kapari. Nagasalig ako kag nagalaom nga matagaan mo man ako sang nagakaigo nga advice na tungod sa bagay nga ini. Salamat gid. Ikaw na lang kabalo magpasansya, Tita Wilma. Madamo gid nga salamat. Brenda sang Antique. Okay, sa atong letter sender Iloy, maayong hapon. Salamat gid, no? Kay Inday Brenda dira sang Antique kag sa tanan man nga mga Iloy nga nagahandom sa mga maayo para sa ila kabataan, pero kabalo na kita nga medyo subong iya, medyo may kabudlayan na, no? Lain ang sang una kag sa subong. Actually, kung lantawon naton Inday Brenda, hindi niya man niya gusto kay siya man niya naghambal. Pero sa akong pag-intyende, no? Ang pagsulod sa seminaryo o kung ang paghandom nga mangin isa ikaw kapari, isa ini kabukasyon mo, do may ara sang ginitawag nga calling, no? May ara na may mga interviews, series of examinations, series of interviews, damo pa na mga test before siya makalabot sa lapit na gidlang nga point nga mangin isa nga maordinahan ni siya ka mangin isa ka full-fledged nga pari, na actually ang kurso nga pagpari o kon ang pagkapari sang isa ka tawo, Brenda, wala man na pilitay mo, why na ginapilit, ha? Amo na bala siling naton, kinanglan dapat may calling siya. Galing ti para guro sa inyo ginikanan, ginpasugtan man ninyo kay may interest siya, no? Kagaway ninyo anay nausisaang tanan-tanan, no? Ti kabalo kita nga ang pagpari iya, kuha na iya inang hugot sa balatyagon nga desisyon, kag pamatyagan mo gid daw bilog mo gid bala nga pagkatao do gusto mo gid. Naudo mo na bala, na? Kag voluntaryo mo nga itugyan ang imo kaugalingon kag maangkon ang ginatawag nga server ni Lord as priest kag sang Dios, makasiling kita kun lang tawon naton kun para kagid sa iya, para kagid sa iya. Bisan wala ka gani iya, wala ka na sa sulod sang kumbento o sang seminaryo, bisan wala ka sa sulod sang seminaryo, kung tawgon ikaw sang Ginoo nga mangin isa niya, na isa niya ka manugserbi o kung mangin isa man kapari, mangita gina siya ya paagi. Amo nang siling naton dapat may calling, na o hindi man na mahapos tuod, hindi mahapos ang magsulod sa seminaryo kung hasta matapos mo tanan, na hasta matapos mo nga mangin isa ikaw kapari, na kabudlay mangin alagad sang Dios. Mabudlay amo na sila nga hindi hapos ang magsunod sa dalan ni Kristo. Kay nga damo tunok ang dalan nga pagaagyan mo. Kay the more you get nearer to Him, the harder, the hardest ang imo sini maagyan. Di ba la?
ti kun ina iya in short gani masiling ka may calling ginman ang tawo nga gusto sang Dios nga mangin isa ka pari. Kay nga hindi madumduman kung istorya sang ang isa balakawan. Kung gusto ginayan ni Lord, ara ka pa lang sa chance ang iloy mo na naka-program na sa master plan sang Dios mo kung sino ang iya mga anong right term dila, mga pinili na mga pinili nga gusto niya nga mag-service sa iya kag sa katawhan diri sa kalibutan. Pero sa piyak naman nga bahin kung lantawin naton Nanay or Mama Brenda, iloy, kung hindi gidya, kung siya na mismo, nga hindi na siya, hindi gid pagpilita. No? Kung hindi na siya, gusto nga padayunon niya, ay nang iya bukasyon nga mangin isa ka pari, but silingon, hindi siya para dira sa sulod sang seminaryo. Do pareho bilang nga, wala siya gintawag. Kay mabatsyagan niya, lain ang mabatsyagan niya, kag mabatsyagan niya ang lugar mo nan. Isa pa na. So, mas makapaayo nga pasugti siya sa iya sini gusto himuon kay nga iya ina kagustuhanan. Karon kon pilito neton siya, nga ara ka na dira, nasugdan mo na padayunan na lang kag tapuson, mabudlay ina. Hindi na ordinaryo nga kurso. Nga bisan wala kay interest, kay gusto sang ginikanan mo, kag kaya man lang sang imo kaalam, himuon mo para mapasugtan mo lang sila. Pero iyang pagserbisyo sa mahal nga Dios, sa manang siling naton, kun wala ikaw ginpanawagan sa mahal nga Dios, wala ikaw calling, wala. Hindi ikaw makatapos, kag hindi ikaw mangin hamtong nga pari. Ang pagserbisyo sa Diyos, mapakita hindi lang sa pagkapari. Iloy, Brenda, tandaan mo ina, kadamo sing paagi nga mapakita naton kung paano kita makaserbisyo sa Ginoo. Bisan ara ikaw sa outside world, di ba la? Kadamo, bisan may pangabuhi ka na. Kaya gusto ya gali iya, magkapangasawa man siya, kagusto niya, mangin malipayon siya, upod ang iya mangin pamilya. Kagusto ya makaupod siya kamo, dahil, uniko iho, nami tani, kaya isa lang bata mo, precious ginaya para sa inyo nga mag-asawa, kay ti nami gin man yang ihalad mo, kag ibalik mo sa Ginoo, ang pinaka malahalon mo nga manggad, among imo ihalad sa iya. Pero galing kay ti siya mismo, hindi siya para dira. So, hindi ina pag balabagi. Mas malipay ikaw tungod nga samtang timprano pa na napamensara na niya, kag nabatsyagan na niya, nga hindi siya bagay dito sa sulod. Mama Brenda or Nanay Brenda, inu-inuha bala tulutimbang hindi tayo pagsapakon, hulamon ko tong term kahapon to no, nga may marites. Hindi mo pagsapakon ang mga marites sa palibot kung anong ila ipanghambal na hanungod in kasugin man nga magwa ang anak mo sa seminaryo. Kay masiling damo na yung mga negative nga mga reactions ya. Hindi naton ina pagbalihon, kay siya mismo nagahambal kadamo sang paagi nga makaserbisyo sa tao sa gwa sang seminaryo. So hindi naton ina pag-idingot or idalok sa iya na ang pagpalangga naton sa isiga taon naton, isa na ina kapalatandaan nga mapakita naton ang pagpalangga, paghigugma naton sa Dios, pagserbisyo naton sa iya, paagi man sa paghimo sa mga bagay nga dalayawon sa mga mata sang Ginoo. Kag nasiguro ko in Nanay or Mama Brenda nga damo pa ang iyaman maserbisyuhan sa gwa sang seminaryo. Sang sa magpari siya, kung madayon gid siya didto, kung mapadayon siya didto, kag hindi siya happy. Kabay pa nga naintindihan mo ina, na pinsaron mo lang narealisar niya nga siguro hindi lang sa pagkapari mapakita kag mapabatsyag ang pagserbisyo sa Dios kag sa iya isig katawo. Kundi mas nga mahimo niya ina sa gwa sang seminaryo kag hindi pareho sang
pare nga damo iya sang ginadumili. Di bala? Kay kung lang tawin natin bala subong reality, na pila lang gid, mga pinili lang gid ang mga kabataan nga ara sa sulod sang seminaryo. Before pa na sila gani ordinahan, di ba ginapagwa na sila, di na sila gina-expose, kay gina-test pa na sila, na ginatakos pa na. Di may mga temptations, kung kaisa kadamo sa mga ma-encounter nila nga mga pagtilaw, pero muna sila nga kung para kagid sa iya, para kagid sa iya. Nanay, Mama Brenda, kabay pang naintindihan mo ang ginapaithag ni Tita Wilma. Ako ya pabor ko sa iya ginahambal. Sa ulihi ikaw mangyapon ang maghinulsol. Basta maayo lang yang bata mo, ay na problema. Never mind kung ano mga mabatian, kung ano ihambal nila dira. Sila yung mahambalan na sila sang ila makita, sang ila mabatian, pero sino yung maapektuhan? Kamo. Ikaw, kag ang bana mo, kamo nga mga ginikanan, kag ang anak ninyo. Ay intindihon ninyo ang kaayuhan para sa inyo anak. Kabay pa nga naintindihan mo, ina. Pasugti siya nga makagwa, kag mga buhi sang normal. Ngang tuyo niya magserbisyo sa iya isig katawo. Kag maghimo sa mga bagay-bagay nga nahibaluan niya nga igakalipay man sang mahal nga Dios. Wala kita makahibalo kung anong iya sinahandom, di ba? Kung para man lang sa katawhan, why not? Di ba na? Ay, waimo ya. Napamo ka na bala? Brenda ha, pangamuyo iina. Nga, pangamuyuan mo nga mabaton mo sang hugot sa balatyagon mo nga husto ang dapat himuon sang imo sinibata. Kung daw kasakit gid para sa imo na intindihan naton, ginikanan ikaw. Di ba la? Yes, nahangpan gid naton. Okay, ina lang matugda ni Tita Wilma sa aton man dira mga kauturan. Kung may mga istorya kamo dira sa inyo kabuhi, mga inspiring story, pwede makuhaan man leksyon sa iba naton nga mga kauturan nga nagapamati adlaw-adlaw kang nagaupo diri sa This Is My Life. Pwede gid na share ninyo diri, padala ninyo diri, or problema nga aton man tinguhan nga bisan paano makabulig man kita sa inyo, di ba la? Kag magamit pa ina nga palahinandigan sang iban man nga mga ginikanan, kabataan, boyfriend, girlfriend, nga mga experiences ninyo, kag magamit nila nga palahinandigan man adlaw-adlaw. Pwede lang ay isulat ninyo, padala ninyo diri sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Will Rose Building, Burgos, Luksan Street, Bacolod City. Pwede nyo mahulog via post office or kung ano man nga air freight. Or if not naman, pwede man, i-drop by nyo lang diri. Kaya pwede naman na kita makagwamatamat, di ba lang, naghalug-halug ng mga restrictions. O kung pwede man, pinakamahapos isang aton social media via Facebook. Ara ang Facebook page ni Tita Wilma, Action Wilma Sugaton. Pwede ninyo dira ma-send, ako lang na makakita, kag ako lang na makabasa. O kung sa akong personal man nga account, Wilma Antupina Sugaton. Okay? Alas 2:34 na Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang kayo, mabalik si Tita Wea pagkatapos ini. Life Extension. Yes, thank you, good sir. Good afternoon. Sakto na tawe kon calling mo na kag kon para gid sa imo padayunon mo. Akon apo gani tawe, isa ka sa Kristan sang una sa ilabanwa, asko siya. Tawe, asko siya nga mapare kadong ha, sabat niya sa akon, ay dili ko kay mga sawa ko, ha. Pero prangka siya, Tita We. Din sakto na, dili gyud siya. Hindi kagyan magpilit kung hindi sila. O, di ba, Tita Wilma? Yes, Ma'am Virgie Alpinday, yes. Mami Toys, sa Sweetie Faniagas, sugaton dira iya sa may kabugwason, no? So, may mansilingan. Kamusta na? Long time no here. Halin sa inyo dira. Kamusta lang kamo dira, ha? Okay. Good PM, Ma'am Wilma. Halin kay Sara Tinilia. Kay Tita Wilma, good PM watching live from North Luzon Expressway going to Pangasinan. Sir Armando Libuon. Wala na kamuya plano magpuli diri sa Bacolod daw. Pahamo ka na bala. Okay, halong lang kamuda. Good afternoon, Ma'am Wilma. Keep safe always. God bless you and more power to ARB. Ma'am Elizabeth Gamala. Yes, Ma'am, salamat man.
Ma'am Lani Herumiano, love you all. Kinahambal ni Ma'am Lani, halindira sa hibuan, kapis. Ma'am, salamat gid, no? Tayo makalabot man sa lugar sa kapis mo, kalayo, magbiyahe, ano? Hello, Tita. Good afternoon. Please greet kay Baby James. Nagtulog subong from Kate Ashley Garcia. Wala nagmaik. Nagpakita na kuno abilidad ya hambal ni ni Mama mo Gerom. Kamusta lang da sa inyo? Gerom, kay Gruming Dinoy. Salamat gid sa inyo, no? Mayong hapon, Tita, monitor lang kami diri sa Vancouver, Canada. Lihog lang ko tamyaw kay Tatay Adolf kag kay Nay Milagros dira sa Cameli. Insakto na Cameli or Camelia sa La Carlota. Salamat gid, God bless. From Hill Javier. Okay, mayong hapon, Tita We from Rochelle, Fulgencio, Susana. Good afternoon. Shout out ko mother ko di nga. Nagakagod kalubi. Wow, kasagad siya ba? May kudkuran ka mo. No? Kanila na bala kakita kudkuran sang lubi na wow, congratulations, Jocelyn Caldito. Na dira sa may barangay Magbalyo, Kabangkalan. Siling ni Toto MG Toto, ni MG Toto, Ricky La Chica. More power sa station ninyo. Salamat, gid. Nga, gig ko kay Mother Dear mo, kasi kita ko na kudkuran ka, kung paano, bila magkudkud namin yung mga budlay mo sa subong niya, di ba? Gulo lang na nila kagkaguron niya nga di makina sa merkado, di ba? Muna na ikahapos subong. Hindi bala sa Rufino Era Gabino? Ay ho, gindi. Di pagit si Jan Paul Ortega. No? Jan Paul Ortega, good afternoon sa family Ortega Garcia from San Roque, Handumanan. Mayong hapon dira sa mga taga San Roque, Handumanan sa inyo tanan. Mayong hapon gid, na? Kag Rolly Alvarez, yes. Kay Christian Bea Dalisay. Salamat gid kag kay Nining Grate. Araman si Bibi. Bisa Bibi tawe. Bibi Gregorio Yulo, good afternoon. Jan Paul, yes, thank you gid Jan ha. Kay Joe Alaon kag Alayon Kigan kag na nila karon. Joe Alayon, good afternoon. Araman siya. Si Edmar Keletar, si Lenny Casiboa, Alza, na? Sara Tenila, good afternoon man. Kay Ruby Alvia, na? Kay Boards Asa, kay Eddie Laos, kay Nene Rowena Victoriano Celosa, kay Myla Diquito, Catherine Duca, kay Marisa Valiao Hipanaga, Liza Montecastro Narciso. Okay, enough lang nanay. Balikan ta naman kamo karon, ha? Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Kay pasiplatan ko di siya beho. Kunara siya, Mama Brenda. Reaction ini siya, Mama Brenda. Kung hindi man pare ang imo bata, tudluan mo lang siya na malapit sa Diyos. So, okay kabuot man gani hambal niya. Mama Brenda, Ruel ni gali, salamat gid 3566. Madamo gid nga salamat sa imo. Tita We, kay Brenda, dapat kung ano na lang ang gusto ka bata, iya mo na lang na. Ngayon ko dahil textmate girl lang. Okay, sa gusto makig-friend sa iya, cellphone number 0920-394-4706. Again, 0920-394-4706. Ari naman kami, tita. Ari naman kami, tita, naga-monitor naman sa imo programa. Nainit ko akay nalubat akong radyo. God bless dito I-8535. Pigi ko bala sa inyo mo. Paliyog lang tamyo, family patrimonio. Salamat gidira lang tanay kutob, ha? Okay. Kay ma-horoscope si Tita Wilma. Pero manamyaw anay kita happy birthday. Sa mga kauturan natin nga sa ulog sang ila birthday today, happy birthday. Din ka man nga bahin sang kalibutan subong. Happy birthday sa imo. Okay. Kay Nini Kabato, ba? Sakto na, Inday Dorel, na? Kay Nini Kabato nga mother dear, ni Inday Dorel, na? Happy birthday sa imo. Timing nga off ni Inday Dorel. Ara, ginada siya for sure sa Himamaylan. Na? Nini, happy birthday sa imo. Stay lovely and beautiful as you are. Mapalayuhom niyang iloy ni Inday Dorel. Happy birthday lang daan. No? Halin man diri sa amon sa Action Radio Family. No, kag happy birthday man kay Action Nelson Patino. Nababatian nyo man na sa Action na Nelson Patino as always sa programa ni Action Rex sa Ugto na. Action Nelson, happy birthday kag dira sa Isabela kay Ofelia Galera RC. Ma'am Ofelia, happy birthday sa imo kag kainday Viola Cansana. Celia Dora. Happy birthday. Okay na. Di ma-horoscope kita, anay. Bantayin ninyong inyo tag sa ka-zodiac sign para iya karon nga adlaw nga Webes, Marso 10 tuig 2022. Unahon gineton ang iya sang aton nga mga celebrator nga zodiac sign ang mga Pisces. Mga Pisces, Pebrero 19 tubto Marso 20 inyo horoscope nagasiling araay. Kung may sikreto ka mo, mabukugid ka mo, o kung hindi gani, may madiskubrihan ka mo na kag hindi ka man makibot tungod ang matabo karon nga adlaw, madugay mo na ina nahibaluan nga maabot gid man ina. Ano naman na maabot ina o kung matabo ina. Pero kung pwede, punggan mong kaugalingon mo, self-control sa posible reaction mo na tungod dira para hindi magresulta sang kagamo. Ay, peace lang, paamo ka na bala, no? Cool ka lang. Cool lang mga Pisces karon nga adlaw. 12, 22, 30, kag 42 mga maswati nga numero. Orange is your lucky color. Aries, ang mga Aries naman, Marso 21, tubtob Abril 19, matungod iya sang imo maayo nga pamatasign, Aries, may nagahulat nga padya para sa imo. May nagahulat nga reward para sa imo, kay titungod maayo ang imo batasan. Kung naglayo ay man kamo sang imo pinalangga, don't worry, kay love kaniya.
13:16, 19:29, mga masuwating at numero, peach is your lucky color. Pisces, ang mga Pisces naman, Abril 20 to Mayo 20, yes, mga Piscian. Oy, Piscian, sunod sa inyo horoscope, hindi ka mo magdinalo, kuno karon nga adlaw. Hindi ka mo magdinalo, kinanglan maging maaluan ka mo, likawan yung gin nga magdinalo ka mo. Para hindi ka mo pagpalagyuhan sa maayo nga kapalaran. Amo na ang inyong horoscope for today. Kag ang sungguranay sa inyo karelasyon, kinanglan tarus pangitaan sa gilayon sang solusyon. 3, 4, 16, kag 36 mga masuwati nga numero, brown is your lucky color. Gemini. Ang mga Gemini naman, Mayo 21, Hunyo 21. Gemini, suno sa imo horoscope, ang maghatag, ang mag-share bisan gamay lang gid sa imo income sa charity, mas pagid ina nga makadugang sang grasya nga ginaangkon mo. Niya mga generous gid man mga Gemini. 5, 7, 27 kag 37 mga maswerte ninyo nga mga numero, white is your lucky color. Yes, Cancer. Ang mga Cancer naman, Hunyo 22, Hulyo 22, ang responsibilidad o kung ang trabaho nga gintugyan sa imo. Cancer, amo ina mangin rason or mangin alagyan sang imo promosyon sa trabaho nga dapat ma-perform ka gid sing maayo with honesty and with your ability. Abang parte. 2, 25, 39, kag 40, cream is your lucky color. Leo, ang mga Leo naman, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. When it comes iya sa pinansya or sa kwarta, magapadayon iya nga maayo pagsulod sang money sa imo Leo, sa inyo. Kag syempre, harmony na sa isulod sa inyo puluyan kag sa imo man ginatrabahoan. Mangin normaling dalagan sa imo trabaho kag sa imo mga trabaho kag sa inyo panimalay. Mga maswati ninyo nga mga numero Leo 3, 9, 14 kag 25, blue is your lucky color. Una pa lang inangabahin sa mga zodiac sign para sa iton tagsa iya ka horoscope. Dira kay diding aluhamian to yes amayong hapon kay Kyra Mondavia o Galpo. Mondavia Galpo, good afternoon na naman nag-aupod. Shout out sa mga taga Candoni family Pongyan and Tayhupon family from Ruel Pongyan. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka man bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka.
Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mga modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace Mayong hapon dito ga monitor gid kami sa imo kada hapon dari sa Barangay Hagimit, La Carlota City 4986. May damo gid nga salamat. Okay. Dali lang. Tapuson ko anay nabili naton nga mga zodiac sign. Para sa aton horoscope, ara na kita sa Virgo. Yes, sa Virgo na kita, Tita Wilma. Ang mga Virgo, ang mga natawag Agosto 23, tub-tub, Setiembre 23. Mga Virgo, abaw, sige-sige. Sige-sige, padayon nga padayon ang maayo nga dalagan sang imo sini career. Inakon, padayunon mong imo pagka-diligent kag ang imo pagka-reliable na. Pero maghalong lang sa mga nagakahisa sa imo. 11, 14, 39, kag 48 ang mga maswerte nga numero. Fuchsia is your lucky color. Sa mga Libre naman, Libra, Setiembre 24, tubtub Oktubre 23, Libra, isa ka pareho man nga Libra ang makahatag sa imo kalipay karon nga adlaw, excitement, kag hinakit pa mo ka na bala, ha? Kinahanglan, self-control na, mo kay lang na, padayon na lang imo nga pagka relax ng klase sang tao na para wala away. 13, 19, 29, kag 39. Pink is your lucky color. Miss Ems, good afternoon. Salamat, gid. Attorney Dogs, mayong hapon man. Kag salamat, kabalugig ko ara. Gig ka mo, wala untat sa pag-upod sa This Is My Life. Yes, Scorpio. Ang mga Scorpio naman, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Scorpio, para hindi ka makasakit sa balatyagon sa imisig ka pareho, abilikaw ka nilang sa gamo, ha? Inang mga nagapanggarit-garit dala sa palibot mo, hindi na pagsapaka, hindi pagpatuli pa, bye sila. 13, 19, 29, kag 40, mga maswerte mga numero, ay blue is your lucky color. Nagbaylo ka mo kay pink iyang isang Libra. Sagittarius, ay mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tubtob, Disyembre 21. Sagittarius, ang madugay mo ng ginpangako, matagaan mo na inakatumanan. Kag sunod sa imo horoscope, ang mga Sagittarius nga may negosyo, ti una sang inyo pag-arangkada. 3, 10, 14, kag 34 mga maswerte nga numero. Jade green is your lucky color. Capricorn. Ang mga Capricorn naman, Disyembre 22, tubtub Enero 19. Capricorn, ang inyong horoscope na gasiling. Ti una para gamito ninyong inyo kaalam kag abilidad para maangko ninyo ang kaayuhan sa inyo kabuhi. Kung may appointment, likawan gid nga malate. Si Ace 15, 33, kag 40, navy blue is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius naman Enero 20, tubtub Pebrero 18. Yes, Aquarius, may abyan ikaw o kung may upod ikaw sa imo trabaho nga, baw, takson niya gid ang imo self-control. Takson niya gid ang ikasarang mo. Gani kinanglan, amo ka na lang na hugtang ka o gilingon mo. Ipakita mo ang imo pagkamainubuson. Pakita ina kag ang imo pagkamapainumoron na humility ba na himua lang ang dapat himuon. 8, 9, 26 kag 39 mga maswerte nga numero. Gray is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, impunto, las 3.
Okay, ang ato na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, so salamat gid kay si Tita Wilma, wala na sang panahon pa pero dali gid lang may isa diri ka importante nga pa-action. Sino man ang nakakita dira sang camping bag nga color yellow kag black nawigit ina sa tricycle nga nagabiyaya lin sa LCC Bacolod, Barangay Granada sang Domingo alas 4:30 tugtog alas 5:30 sang hapon, Marso 6 tuig 2022. May unod nga mga importante nga mga dokumento, palihog lang surrender or dulong diri sa istasyon sang Action Radio o kung tawag lang sa cellphone number 0938-224-5794. Happy 79th birthday sa amon lola nga maisog kag baskugan. Madamo gid nga salamat. More power Action Radio Bacolod sino imo lola. No sa iya kuno lola, happy 79th birthday. Abigail Calago Hamila Maria, salamat gid. At awi ang akon lang gid intensyon amo ang laygay sang kapalaran. Rolly Alvarez Baltar. Okay, ang mabili ni Tita Wilma nga Bible verse of the day para sa inyo is Proverbs chapter 11 verse 3. The integrity of the upright guides them, but the unfaithful are destroyed by their duplicity. Boss na naman kita mag-updinay sa liwat madamo nga salamat sa standby sa magtangom nga drama, mensahe sang paghigugma. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.